Ay, mayang gabi. Mayang gabi sa inyo tanan. FCCBC family. Ah, salamat kids sa higayon niyo ini. Maka-join kami kag makapaabot na kami sa amon nga mensahe para sa aton nga buhi nga Ginoo sa makapagpasalamat man kami sa akon nga partner. Hi honey. Nagpasalamat din kami sa higayon niya ini nga makapaabot pa kami sa amon nga mensahe sa inyo. Pasensya gid kung wala na kami ka simba dira kay tungod nga wala kami sang salakyan nga magamit kaya harap naman sa shop ang among salakyan. So may na kag sa pa may harap na ako sa mga biyahe nga unexpected yung mga biyahe nga conflict, and then ang akong partner busy man sa iyang pagproseso sa iya paglakat. Ang mga kabataan, although always man kami online sa live sa First City every Sunday. So, pasalamatan ko man ang higayon nga ini makapasalamat man sa Ginoo kag sa inyo sa higayon nga ini nga maka-share man ako sang amon nga pasalamat kag prayer request. So salamat gid sa higayon kay makapaabot na kami sang amon nga pagpasalamat. Una sa pag sustinar sang Ginoo sa amon man pamilya kag sa mga kabataan sa amon mga kinahanglanon man sa matag adlaw. At nagapasalamat gid sa tanan-tanan yung mga panginahanglanon nga ginahatag ng Ginoo. Kag ang labi na gid ang peace kag katawhay kag nagapasalamat man ako sa buhi nga Dios kay wala ni gid kami ginapabayan man sa piyak sang mga challenges kag binagid sa kapigabuhon. Ara gid permi ang Ginoo naga-sustainer sa aton sa amon pamilya. Salamat man kay Pastor kay yara gid siya permi naga-touch sa aton sa mga kabataan. Although medyo hindi pa gid kami makalapit pa man dira sa simbahan, pero yara gid siya naga-touch sa amon kag subong man kami always man kami naga-update sa iya kag sa simbahan man. So salamat kid sa higayon nga makapaabot kami sang pagpasalamat pinaagi sa video nga ini. Kadamang salamat kay maski pa paano ang Ginoo yara gid permi ang Ginoo kag protektahan nila ako permi sa akong mga biyahe. Pagsubong sa akong pamilya
mga kabataan. Ang prayer request ko namon nga mula na permi nga tagaan lang gid permi kami sang Ginoo sang ayong lawas, hindi magsakit ang mga kabataan, makasustinar kami sa amon nga buhi man, taga subong man sa pagpasalamat or request ko nga kamay pa nga maging mapauhay man ang applications ang ako nga partners, Jillian, ang maging maayo man ang iya nga madang pandigto sa piyak nasod taga subong man sa kaayo kaluwasan sa akon nga mga biyahe kung ipahintulot sang Ginoo ining kaming kong biyahe sa Zamboanga kung iya ko nga patugutan kabay pa nga maging mapauhay na nga ngamon nga biyahe kapag sa akon nga amigo subong man dira sa inyo kabay pa nga maging maging maayos ang tanan. Taga salamat sa pag-imbitar ni pastor nga atag man kami sa amon nga pasalamat kag paabot man kami sa amon nga pagpasalamat kag prayer request dira naagi sining mensahe. Salamat gid sa tanan, SBC family. Ayong gabi sa tanan. Salamat.